Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagan. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Lunes, pitsa 5 na, bulan sang Oktobre, tuig 2020. 81 kaadlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman, 88 dias na lang, saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, anom ka barangay sa Talisay gindeklarar COVID-19 free. ABC President Gonzales ginpasiguro nga ang backtrack ordinance nagakomply sa Data Privacy Act of 2012. Bag-o nga City Director Colonel Manuel Placido magapadayon sa programa ni Colonel Henry Viñas kag padayonon ang programa sa COVID-19 sang syudad. Mangingista patay matapos nalumos sa municipal water sa Banwa sang Hinigaran. Balita national, isyu naton karon nga aga. Ginpanugyan ni Deputy Speaker Luis Raymond Villapuerte sa kay Marinduque Representative Lord Alan Velasco nga mag-move on na lamang sa isyu sang speakership. Kasunod, nga ginbasura sang Kamara ang tanyag ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga mag-resign. Suno kay Villapuerte, ang pagbutar sang mayoriya nagapakita nga natapos ng isyu sa liderato sa Kamara. Dugang pa ni Villapuerte nga ang pagbasura sa tanyag ni Cayetano nagapamatuod nga yara ang suporta sa mga mamalida sa karon nga liderato sang Kamara. Palayag pa ni Villapuerte nga komitibo ang Kamara nga aprubahan ang husto nga oras ang 2021 national budget sa pihak sang aligasyon ni Velasco nga ang isyu sa speakership magabutang lamang sa alang-alang sa ginaduso nga national budget. Do amat-amat na klaro na, daw gaatag na, nga daw iitsapoy ragid si Velasco. Maatag na nga hindi matuman ang term sharing kag ingin kasugtan sa tubang mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Porte yung poder, no? Kung ara ka sa poder, himuon mo ang tanan nga magapabilin ka sa poder. Porte, ikaapat pinakataas nga pwesto sa bilog nga pungsod Pilipinas. Oktobre 14, ang hulaton naton nga pizza, dire, mahibalaan ta. Bisan sa likod, nga ang pagbutar kay Cayetano, pinakadamo sa sulod sa Kamara, hulaton taman kung bala, si Cayetano manaog sa pwesto, kag may hinambalan sa ginkasugtan sa tubang ni Presidente Rodrigo Duterte. Kon matabo nga hindi manaog si House Speaker Alan Peter Cayetano sa pwesto bilang House Speaker sang Kamara,
magasugod ang biak sa sulod sang Kongreso. Magasugod na ang pagbinahin-bahin. Ang pila ka mga mamalida, siguro hindi sila luyag nga kakason. Si House Speaker Alan Peter Cayetano, bangod ti madamo ang mga kayuhan nga ihatag sa ila kung nagapungko siya. Pasalig nga kung siya ang nagapungko House Speaker, dako-dako man ang mabahin sa mga mamalida. Bahin sang 2021 national budget. Depende pa na. Pero, markado na ang Kongreso nga wala nagatuman sang ginkasugtan, wala palabra di honor, ginbutang na sa pwesto sa padamo-damo miyembro. Ini, talandaan naman sang pungsod Pilipinas kung ano klase politiko ang ginbutang naton dira sa Kongreso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, oy, Oktobre na. Dasun bulan Nobyembre, Disyembre na, ananong nagahulat sa aton sa bulan sang Disyembre. Mabulubog na ng panahon, ang dupoy-dupoy sang hangin mabatyagan, ang mga ambahanon sang Pasko babatian, subuman posibilidad ang mga dekorasyon pang Disyembre makita na sa masunod nga mga sinimana. Pero ano ang pagsaulog naton sa Pasko sa likod sining halit sang COVID-19? Dihamak na nga dalagko nga mga kaiwatan ang ginpaiway. Ang Mascara Festival supposed to be karon nga bulan. Tani no? Mabatian tanang rinagumba naman sa mga dalanon, makapahagan-hagan bala sa problema nga ginbatyag sang Bacolodnon kag bilog nga pungsod Pilipinas kag bilog nga kalibutan. Tiamo lang ning nakaupang ang COVID-19. Sumungya, gapangabuhi kita, batunon ta nga ang COVID-19 ara sa aton palibot, depende sa aton ang paghalong. Kabay pa, nga kung madula ng COVID-19, kita ara paghihapon. Hindi kita magpadaog sa COVID-19. Ang tanan himuon ta, pabakuron ang lawas. Pabakuron ang aton sini bilog nga pamilya. Nga paglampuas nga sining krisis nga dulot sang COVID-19 ara paghihapon kita nagatindog kagbuhi. Morning! Sini nga mga tinion ng aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod, idulong nila ang pipila ka mga balita subuman ang sitwasyon sandak banwa sa Bacolod karon nga adlaw Lunes. Samtang nagapanginbulahan kita kag nagadayaw sa aton manunudlo sa bilog nga kalibutan karon nga adlaw Petsa 5. Ginahiwat ang pangkalibutanon nga adlaw sang mga manunudlo. Sa aton mga manunudlo, mabuhay kamo. Amo ini sila ang ginhalinan sa tanan nga mga propesyon sa bilog nga kalibutan. Bata ka pa, halin sa gender pa kadto nga nagadwar ka sa kolehiyo, ang imo ginatubang kag ang imo sandigan kag ginkuhaan sang alam ang aton mga manunudlo. Manunudlo, mabuhay ka. Aber, diri kita sa aton sini patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Aksyon Fred, good morning. Subong kagahon ang patrol, yari na. Lagapang lugayawan na naman sa mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Masyado pagkatawhay ang dalanon sa syudad. Aksyon Fred, pipilang pagid lamang ang mga nagabiyahe sa karon ang iban galing nga mga tricycles nga standby kag nagahulat man no sa mga pasahero sa posible nga magapanaog sa tagsa ka mga jeepney. May ara man na aksyon na Fred nga direkta na sa merkado sa Burgos, sa Libertad and iban nga mga merkado pa para magpanindahan no. And ang iban diri aksyon na Fred tricycle ara man no kay temprano pa may pasahero na. I believe inya kay temprano mga amo nga oras kasami nagapadulong man sa tagsa ka mga merkado.
Ang, by the way, Action Fred, umpisa na sang klase man, kunti subong Oo. World Teachers Day. Karong adlaw. Oo, umpisa naman sang klase. Karon nga adlaw, bali modular na ning sila Action Fred. Ang kalabanan nga dili kag makitaan man sa Facebook, excited ang mga kabataan. Galing kay tinernang sa balay para answeran ang pila ka mga modular questions para ni sa mga kabataan. Ang matupa naman ni Action Fred, ang nanay man ang magagiyan sa mga kabataan. Ang malayas na kung nanay answer. Amo! Amo gid na Action Fred, no? Pero mas maayo pagid kung si nanay man sir, pero kiyahan gid ang iyang bata. Ang iban pagani Action Fred, may mga estilo man, especially siguro kung mathematics. Kunti mathematics, pautukay na, dapat solbaron sa blackboard or kung sa papel. Pero base balang computer, calculator na lang bala Action Fred, kunti mas mahapos. O galing kay ti pagdepensa naman o kung sa solusyon mahambal maestra, ti paano niya na derive sa amo nga answer. Ti dapat depensahan, no? But anyway, Laban ng exam nila kung sa module, laban na 100% kina. yes, Action Fred. Dutay lang sa last na. Oo. Kaya ang answer si Manang, si Manong, si tatay, si nanay. Okay. Yung kabataan niya basta sulod sa balay, bisan paano mahampang na siya. May na lang na, bisan naghampag siya, may mga edukasyon pa kag pagtulunan nga nagasulod. Sa wala na gid. Action Fred, amo nang importante diriya nga atis padayon sa gihapon, no? Ang pagtukon sa mga kabataan, again, hindi ni basta lang sa kinder o sa elementarya, kundi hasta na ni sa kolehiyo. Kay ang ibang diriya, yung mga senior high, excited man sa pagkuha man sang ila sining mga modular classes karon. At I believe and I suppose kada Biyernes hindi sila, we have the information nga kada Biyernes mag-report man sila, no, sa ila siningitag sa mga eskwela. Depende na kay COVID. Kung kaluyan basi kung ma-iskirda siya, balik kita sa normal. Pero mintras tanto nga ara siya, tikipi-kipi gid kay kadelikado. Amo nang siling ko, nami gid nga samtang gapakigbato kita kay COVID-19, pag iskirdaya, pagkadulaya, ara gyapon kita katindog. Kung hindi ta maghalong, basi kon dalon bala kita ni COVID-19, palayo lang. Pero palayo lang, no? Palayo lang gid. Ang importante diri Action Fred, ang paghalong amuli ang nagapanguna depensa, no? Sang aton siningat nga mga kauturan sa tagsa sa aton, kahit pa paano Action Fred kag makabig ta ang kag makabig ta nga makakuan ba Action Fred, no? Tukon gid ang aton mga kabataan. Subong ang patrol yari na diri sa area sang Burgos Public Market. Kamustahon tabi si sir si Unge ngi ari na may mga nag-amat-amat pa ng kamoplastar o may mga isda ka na to? May mga isda naman to. May mga isda ka na to sulod? Ano mga isda mo to sulod? Bulaw, bangros, marot. So far amo pa lang na mga available mo to? So far ang mga bangros ta subongi taga pila na? Manja po maniti, manja po. 180 na bili subong. Oo. How about ang marota? Marot 180 man ako. 180. Kurida siguro ni ay ang law 200. 200. So para mo pa naman nga available ta sa karon. Bukaw-bukaw mera. Ang bukaw-bukaw may nagabot na? Way pa? Amo nang ginahulat yo subong. Amo lang tong mga isda subong available. Kung wala pa may isda. Way pa masyado isda. So para Action Fred, ang mga available pa lang. Kaya rin pa lang diri kay nagaumpisa may truck man diya. Sige pre, thank you. May bigo. Dini halin nga isda mo, sir? Halin ang imong isda. Mga delivery mo, ang supply mo sang isda dini pa ni halin. Tabaw. Tabay po. Tabaw dulid. Tabaw Action Fred, no? Malyadulid. Valyadolid. Amo ni mga delivery pa lang so far sa karon, tatlo pa lang ka klase. Bangros, marot, kagaya itong isa pa, no? So far amo ni ang ginaamat-amat panaog sa truck nga ang delivery halin sa Tabaw.
Valladolid. Ang iban pa ang delivery action Fred. Normally delivery halin sa area sang hinubaan way pa nag-abot ang hinubaan mo mga panalagko nga mga isda. Ara man diri ang iban pa nga mga isda man action Fred nga halin man sa Sibukaw, Barangay Banago nga ginadulong man diri. At yung kalabanan man diri sa nisiling tabala ang mga tricycles kumusta hon tabala ang biyahe kay Nini patula da. Nini way padri action. Masila pa kabugtaw. Way pa kabugtaw si. Boss, kumusta biyahe? Okay man. May mayon na kasi may kikuha ng tao mo. Oo, may mayon makagawa ka naman niya mismo, makapalaya ka na sa pagbiyahe mo. Oo, kung kagaon, wala kang magulad-law, balik naman sa pilaan eh. Pilahan naman. Mm. Ang targeta ni kada aga dapat makaganansya ka na. Oo, may makakawa ka mga 200, okay na. Okay. Kung kalulad-law, balik sa pilaan eh, para nga taway lang. May kabataan ka na, sir? May araw. Subong? Senior high ka, isa ka kinder Ate, umpisa na ang klase. Subong, ate, anong plastada? Kabuman nga mga ginikanan ay yung tudlo o ko gagiya or base kamunggan, sir? Ang kinder ko nga po, mong mudyo lang. Mudyo lang. Oo, ang senior high, way pa kung ikabalo kayo, karap lang adlaw mo sugod mo. Okay. So, karoon pa lang adlaw. Oo. Salamat. Tricycle driver ni Action Fred nga dantagan ni sir? Si Henry Henry. Sige, Henry. Thank you, Gid. At least... Action Alvin. Yes, sir. Nami bala no kung tricycle driver ka, tricycle driver ka, manugkapi ka sigadalan, pagkatapos makapaggraduar ka gabalgiya ka lang tuba, makapaggraduar ka sa kabataan mo daw ang satisfaction bala sa lawas mo, mabatyagan mo gid. Ang papangabudlay mo, pulaw bugtaw, nakapatapos mong kabataan mo, medalya na inaya sa ginikanan. Saksyon na, Fred. Amo ni ang isa sa pinakadako nga kag makabig nga accomplishment no? Sang isa ka ginikanan nga nagpatapos sabi sa nga pagtuon sa nga ila sini nga mga kabataon. Of course, iban gani kita nila nga nakagraduar ang ila sini nga kabataan, especially sa high school kag koleyo. Ginapost na sa Facebook ang ginahambal proud parents. Perti na nga kwan, perti na nga bugal sa ginikanan. Amak mo ko sumaka ang bata ya sa entablado. Ginatagaan diploma sos perting kuba-kuba dughan sa ginikanan sina porte. Amo na pinakambali payon nga tion sa kabuhi sa ginikanan. Yes. Pero te may eksperyensya man ang iba naton nga mga utod, pipila mo lang hindi man tanan na may mga kabataan mga pagkatapos maggraduar, kung laki mga asawa, kung ang babay mamana, natural lagi na. Galing ang punto ko, nga bisan paano, hindi man nila pagdingutan ang ilang ginikanan. Once in a while, hindi man nga adlaw-adlaw nga tanan, kundi tamdyon man nila ang nagpatapos sa ilalabi na gid kon ang pagpangabuhi bala imol man, nga bisan paano, mabulig-buligan man, maduludawaan man bisan pipila lang, ibakal mama dasang iloy kag amay, amo lablangin na pangabay ko. Kaya may kilala ko yung purti pagabudlaya, 3 kabataan niya, paggraduar, nagwa tanan, sagwa sa Pilipinas, mayong pagabuhi, nabilin ang mag-asawa di, ahay, kaluoy man, mayo man madumduman, mayo man hindi. Ni kada sugilano na mga tulong luha, tiyanon mo na, amo tayo, ang ginikanan amo ng papel mo, paiskwilahon, pakanon, tagaan sang husto nga puluyan. Pagkatapos, amo na, paggraduar sa kabataan, iya naman na kalibutan nga tubangon niya. Amo na siling ko, ang ginikanan niya, kalabanan, hindi naman na maayo yung patapuson ng kabataan mo pagkatapos piliton mo yung magbuligid sa imo. Obligasyon mo na ya. Boss Damlag, may obligasyon mo sila sa ila kaugalingon ng kabataan. Kung ano ang ginhimo nila sa imo, himuon mo nila sa ila kabataan, Boss Damlag. Action na, Fred. Sakto man na, kagaamong mo na ang sabi nga ginahimo sa karon sa pila ka mga ginikanan on the part naman sa estudyante mas maayo pagid nga dumdumon pirmino ang ila sinig mga ginikanan kung ano ang pulaw bugtaw, paano makaganar paano abi makahatag balon para kinanglanon sa hindi na gani kina ako na amay ko action Alben. Yes. Tapos tanan ko kabataan, may obra nga mayo,
Bisan di nila ko pagtagaan, ang ako lang inapangayo. Matulutawgan ka man once in a while, madumduman ka man, hello, kamusta ka da? Mga mula na, sobra pala sa manggad eh. Oo, amo na nga pinaka-importante dira. Bulay basta hindi lang makakang samtang ka eskwela, basta hindi pa makagraduate. Ang laing kay basin bala action of friend, makaway pa ka nag-graduate, may diploma na ang ihatag. Oh, kita na kay lulo mo. Ate na natural, hindi mo na mapunggan. Ang babae, mamana, gina. Ang lalaki, mga sawa, gina. Ay, action na friend. No? But anyway, amo niyang iban diri nga pulaw bugtaw kaangay sa mga nanay nga nanay kag tatay nga pulaw bugtaw para sa ila sining mga kabataan si sir. Sir, mo ni baligya sir? Ibus subungo ibus ano mga magluwas diri pila ni ibus mo sir? 5 ko na sa bugkos limahan. Oo, bali lima kabilog man. 5 kapiso sa bilog. Oo, sir. Ayos. So, ano niyo? Bitso-bitso? Oo, bitso-bitso tag 5 bilog. Oo, ano nga bilog? Ano niyo? Ano niyo? Puto ko tsinta na sa. Puto ko tsinta. Oo, tagpila na sa? 5 ka bilog na sa 15. 15. Oo, ini bay-bay ay. Oo, bayi-bayi. Oo, pila na? 2.5 taga San Enrique na sa naga... Bay-bay action friend, bay ka laki-laki. wala. Bay laki-laki action na friend. Magluwas na rin yun, may puto man diri nga laing nga klase nga puto, no? Gagmay, violet, kagaputi. Pila na? 15 na sa putos po, depende sa kamayara, waluhan, mayara pulo. Oo. Ina Kasaba kag maha. Nga kasaba kag mahaya tagpila na ya sir. Pulo na sang isa. Kada isa. Ayos Ate may pamilya ka naman sir? Mayara ka. Oo, may mga kabataan. Wala. Kan pa lang. Ayos pa lang. Ayos Ate. Sige sir. Sir, thank you gid action na friend, no? Atis pamahaw Ari lang kita subong paglakaton man sa kilid kay paglantaw man naton dito action friend sa sulod sang isdaan. Plasga amat-amat pa lang sila plastar sa piyak siningang isda nagahalin niya sa area sa banwasang Valladolid. Para maning pila ka mga sitwasyon karon diri sa Burgos sa public market na lakip na ang sitwasyon sa Dalanon diri sa siyudad sa Bacolod and of course ang biyahe karon sa mga tricycle kag jeepney drivers. Sinitanan ang ginadulong sa inyo sang Sandon Plus Herbal Coffee Mix. Muli ang kape nga puno sang yerba, kape nga makahatag sang relaxation sa imo lawas. Amo mani ang kape the best, no? Especially inumon sa kaagahon. Of course, ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Rekta sa patrol with aksyon na Nikiraw. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:24 na nahaunang hautong sa aton pagpangalagad ang paglambiyong sa aton patrol sa mga merkado. Ano pamahaw nyo na? Ang ako niya, kung makachimpo ko hapit ikot Burgos, alagyan bla, pauli. Kung may mga ulo katangigid, ti okay man. Tulahon karong aga, baklan mo paitan, batuan, baklan mo dahon kulitis, kaya damo kulitis subong, damo manlupo subong, amo ning kampyon isampaw. Pagkatapos, may ara ikaw ugabalingon, gindulungan ako sa ugabalingon sang punta taytay kanami sa ugabalingon niya ula asin morning da baho morning kanamiton ipamahaw karon nga aga tika pul pamahaw na kabuda manamit na kon pagbakit bala sang tinulaga aso-aso pa siya butang mo sa bawol kag higopon sus sa pagkanamit wala tupong. Munang ginapulo pangita sa ginawa ko. Tapos mo trabaho, may tinula ka. Bisan imol ka lang kung makasolusangkol ka madyutay. Bao sa pagkanamit. Tapos nagaluto, nagakulukanta pa. Do kondisyon gid. Bagalo tapos paligo. Gatampi lang tuwalya. Basa pa ya buhok. Akalain. Porte, no?
ang manamit nga pamahaw tagsagid kakaagahon. Aber. Ang iban sini, kagdugang pagid nga mga balita kag mga isyo, ibalik naton pagkatapos ang mga ini. Dear Mommy, alam mo po, love kita. Favorite ko po. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Good morning, Lada. Kay Engineer Mungkada sang Silin Holmes, kay Judge Snap Diamante, nag-retire si Judge, good morning lang. Kay Biti Lau sa Binalbagan, dira kay Raul Alibugas Dalomo, Gabriel na siguro, may kapamahaw na da. Kay Paririmias Arroyo, good morning, gabugtaw na ni. Si Roy Marino, hidlaw mo ko kay Roy Marino ba? Kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Dira man kay Pare Erning Hurilla, kamusta na? Kay Pare Istoy Queredo. Dira kay Nick Barca, kay James Patalagsa, kay GC Sindico, kay Munsing Syukon, kay Raul Chua, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirreda, kay Lore Apurado, kay Jubert Carion, kay Mayor, good morning. Kay Bibi Tan, good morning. Bawid lamang ko kay Engineer Nariel Bantay, no? Kay Lorene Canson, good morning. Kamusta si Jutay Pascua Subong? Good morning na sa inyo, ha? May lang nga pag-monitor, tagsagid ka kaagahon. Sa tanan nga naghahiwat sila kadlawan, happy birthday, gid. Sa tanan nga naghahiwat sila anibersaryo, happy anniversary. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Anano ang nagahulat sa aton sa bulan sang Disyembre. Ba, ang mga Christmas party nga ginapaabot, panghatagay bonus, posible ba si bonus na lang ang maabot? Kaya ang pila ka mga opisina sa aton gobyerno may posibilidad nga hindi na sila magiwat sang Christmas party.
ang tanan subong nga mga alkalde sa National Capital Region na nag-isa sila sa isa ka pananawan nga wala na lang sang Christmas party, no? Ang mga local government, ang mga opisina sang aton sini mga nagatrabaho sa gobyerno. Samtang ang pungsod padayon nga nagapakigsumpong sa coronavirus pandemic. Nya mayo guro ang pundo para sa Christmas party gamito na lang ay para sa mga pagbulig batok sa COVID-19, pagbulig sa pila naton ka mga kauturan. O galing depende naman sa mga pribado nga opisina. Kung magiwat sila sa Christmas party, basta tanan nga protocol, tanan nga pagsulundan, sundon lang. May mga social distancing, no? Galing kung Pasko kabudlay, no, nga mag-social distancing ka. May ara gina kung kaisa, di ko pwede man antaraday lang, imbes nga maghinaksanay, tulukay lang, kag magsinya sanay, Merry Christmas, ba? Tumalagsahon ini nga Pasko, nga mahimo matabo, bangod sining COVID-19. Sa unay ati, gatilipon-tipon, may Christmas party, si por ehemplo, ang isa ka opisina, mag-Christmas party na sila, ti matamyawanay, may naksanay, may ara sa mga pulupagwaon, may pila pa ka mga hinatagay, sang bayluhanay, sang pamaskwa, daw amo nang ginakahidlawan ta, tagsa kabulan sa Disyembre. Pero depende niya. Sa mga pribado, yung opisina, may ara mas lang kaugalingon yung panindugan. Ang gobyerno, yung palaman-laban, base kon i-cancel na lang ang mga Christmas party. Kag ang mga pundo, kung share na lang naton sa pila naton ka mga kauturan nga inigo sining COVID-19. Bisan paano namigado bla. Kag bisan paano sa bulan ya sang Disyembre, wala-wala gid. Bisan pansit lang ibutang sa lamisa, wala gid. Bisan tinapay lang ipakaon sa kabataan, di panahon na niya nga mag-share kita kon wala na gid man Christmas party. Pero sigurado ang mga bonus, ang 13th month, 14th month, ihatag na sa mga empleyado. Kung ako abi pa suwestyon sa mga kompanya, imbes nga ihiwat sa Christmas party, ang pundo nga gintiganad, i-apid na lang na, idala na lang na sa bonus, kag Christmas bonus sa mga empleyado, no? Enjoy pa sila. Imbes nga gaston mo, utang ko, ang isa kadako nga kompanya, may ginpreparar siya, nga mga 1 milyon para sa preparasyon sa Christmas party. Kuan na lang na, i-divide na lang na sa mga empleyado, may bring home siya, may 13th month pay na siya, may Christmas bonus pa siya. Dito na lang siya sa iya pamilya, maghiwat sang ila sini nga pulo parte. Hindi na malikawan niya. Ang sulod sa puluyan niya, mahiwat na tradisyon sang Pilipino. Bisan ano, kapigado, sa tion sa pitsa 25, kag 31, may ibutang na bisan jutay lang sa lamisa. Ang iban gani, limitado ng kwarta, bakal papalupok. Di may subong panahon, kadaw na disiplina na, talagsa na lang. Jutay na lang ang gabakal sa palupok, ang gabakal na lang ilablang may subarantigid nga income. Pero kita yung mga imol, ang atong ginapaminsar, ang kwarta nga ginakaptan ko ibakal ko ni pagkaon. Nga para saluhan sang amon pamilya. Bisan bulo barato lang nga pagkaon lang nga may talang-talangan ng kamot sang imo pamilya, okay na yan. Amon ang pinsan namon yung mga imol mo. Ti sa may kulukwarta, ti ilaman na yan. Respetuhon, tama kay kasarang sila mo. Magbakal sa mga palupok, magbakal sa mga manamit na pagkaon, may ibutang nga litson sa ibabaw sang lamisa, may ibutang litson pabo ba? Do sa Amerika ka lang, no? May mga hamon, may kiso di bula. Amo na bla? Makita mo na isa sa lamisa sa may mga kulukwarta. Kita kay kumuimol kita, may mga 12 fruits na, may 12 ka kuambla? 12 ka mga bungang kahoy, di kita ka sarang man na. Kung bunga lang kinanglan, butangan tada lubi. May mga lubi sa palibot niya, butang kada sa kabilog.
May ara kada mga tino-tino. Okay na siya. Prutas man na. Isipon mo kung pilada kag ibutang sa lamisa mo, pwede ka makabakal sa kabilog da atis. Hilaw lang kapag abot sa 31, maluto siya. Saging na duwak bilog da kung na okay lang 12 man, 13 kung gusto, okay man, no? Amo na iya. Tiyan mo na kanatawag kitang imol. Pero, nagapati man kita. Nga may ara, may kulukwarta, nga nag-share man sa ilay sigatao. Ako damo ko kilalas ni. Kag ako mismo amo ang ginapagyan para maghatag sini. Bugas, mga dilatas, kag iban pa. Pribado niya nga mga tao. Iba ni Chinese nga naghatag ida. Tawag na sila. Siyempre, dabi, amo niyo, may 20 sako ko di, 30 sako ko di. Panagtag na sa mga area nga nagkakinanglan gid, may 200 sa kalibo kapako di, amo na. May mga tao nga amo na nga luyag yung mag-share. Kanami mo, gahatag ka sa magbaton ka. Ang ibang kasiling, ay nakabaton ko to. Nami man, enjoy ka man kung magbaton ka, pero patihan nyo ko, kung naghatag ka, mas nalipay ka. Nga pagbugtaw mo kaga, kanaya-naya sa lawas mo, kamagaan sa lawas mo, nakashare ka. Labi na gid sa nagakinanglan. Kalain man na yung bulag tuig sa 31, ikaw hamugasa pagkaon mo, piyak balay mo, sirang balay. Napatay ang suga, kayo lagi pagkaon, hindi man na mo. Araw-araw na nga, hindi kay kaputos da. Ngay dulong piyak balay mo itong wala gid pagkaon, sobra naman na. Nga rinagumbay ang imo pamilya sa kinaon, ang piyak balay mo to sirado ya. Alas 11:30 pa lang, patayan ng ginpalo, ginasuga kay para patulugon ng kabataan, para hindi lang makakita lang, ibang nga balaga kinaon sila wala. Ako, experience ko na. Sandre kami sa barangay Porpuerte, ya. Tiyan mo na nga siling ko, pag abot sang sinangation, may mga plano. So, unay, kinabutang na labisa sa sagwa mo. Oo, kinabutang na, kinapabutang ko na labisa sa sagwa. Gusto ka mag-share, butang labisa mo da. Butang pagkaon mo da. Ibutang ta na pagkaon tanan. Maupakan ta sa kabataan. Sus, puerte. Mabatyagan mo ang kabataan do Paskwagid. Do bulag tuigid. Puerte mo. Hala, dumog ang kabataan. Galantaw ka pertik nami. Katahom, kanami, kamagan, batyagon. Kaya Pasko ni para sa kabataan gini. Gapabot na bisan jutay lang makabaton sila ti. Baklan mo na sa mga jutay lang ang mga panganan. Purti na nakalipay sa kabataan. Amo nang kalipayan nila mo. Para sila yung Pasko do sadyabla. Do kabaton ka, gakaon ka, may mga regalo ka. Pero hindi na mahimo sa ginikanan niya nga wala sa ikasarang. Pero mahimo naton kagiba naton nga mautod kunog pungontang aton sining resources. Amutay ta. Amo ni nga tal nga pitsaw pakanon ta kabataan, purtik nami. Abi mo anyo na. Ti subong kay may COVID-19, social distancing lang, no? Sa balay na lang ipanagdag ang mga bugas, ang mga pila ka pagkaon para mag-enjoy man ang pila naton ka mga kauturan. Jutay nga pulo panugdaon para sa aton sinitang palamati karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na morning anay. Kamusta sa tion sang pandemic crisis pangkalibutanon? Oy, ano nagakatabo sa pungsod bisan nagmaidlag ko nga mga plantador, medyo nagabatyag man, labi na gid kon manubo ang ila patubas. Isa sang makabulig sa inyo, amo ini ang mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ito mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong
Nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saysay anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangka naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian. Agapasumbanwa, mabugnaw na hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa militon. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon John Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Good morning lang kay Alex Puentes, kay Milili Oligo, kay Milbien Piñapel, kay Milay Hardinano Pertacorta, dira kay Ibon Bosher, good morning, kay Cathy Bear, kay Angel Murillo Canyal Jr., kay Vanessa Mayo, kay Ana Marie Tahan Padilla,
kay Jocelyn Aresibita Ulak, kay Lorito Bidaha. May lang nga pag-monitor karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginagampingan Padayon aksyon radyo Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na ngay Sa ano nga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalat na Magasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo
ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Kita naton sa Kapitulyo, anom ka barangay sa Talisay gindeklarar nga COVID-19 free. Balita Kapitulyo. Upod kita kay Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Aksyon na Fred, may anom na sa 27 ka mga barangay sa syudad sa Talisay, Negros Occidental ang gindeklarar bilang hilway sa COVID-19 o kung ginatawag COVID-19 free. Sandig sa record sa Talisay City Health Office nakapakita as of 8 a.m. October 4, 2020 abo silingon kahapon na nga adlaw. Ini nga mga barangay amo ang barangay Zone 10, Zone 11, Zone 14, Barangay San Fernando, Barangay Kabatangan kag ang Barangay Katalingban. May 5 man ka mga bag-o nga mga recoveries kag 3 ka mga confirmed cases. Sa Kabugusan, may 530 na ang mga kumpirmado nga mga kaso sa nga COVID-19 sa may syudad Santa Rosa kag nakabig gihapon nga muning pinakadamo nga confirmed cases kon COVID positive sa Bugos nga Negros Occidental. May arasang 15 na ka mga nagkalamatay. Now sa Kabugusan nga barangay sa nga Talisay, ang Kabatangan kag ang Katalingban amo ning duha lamang ka mga barangay nga waay gid sang na-record nga COVID-19 confirmed cases sumugod sa maggalala ang kaso sang siring COVID-19 sa abong syudad. Ining Zone 10, 11, 14 kag San Fernando may na-record ining kaso sang COVID-19 pero naka-recover man ang mga pasyente. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-Aksyon yung Aksyon Marlon Hilubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:05 na. Good morning lang. Kay Yude Cardinal, kay Leonilo Diploma, kay Nina Maniego, kay Warlito Nisha, nira kay Antoinette Piliado, kag Mimi Talio Di Peria. May lang nga pag-upod sa aton karon nga kaagawon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:05 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Oras ginadulong.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ilang counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kaintangan. Responsable at ang balita Kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, Region Wide, mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 12:13 na, diri kita. Report naton sa puwersa sa aton kapulisan, bago nga City Director Colonel Manuel Placido, magapadayon sa programa ni Colonel Henry Viñas, kag padayonon ang programa sa COVID-19 sang syudad. Detalye sini, upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Action, Fred, good morning, report kikan sa Bacolod City Police Office. Sa unang kagayunan, na-interview sa Action Radio si Police Colonel Manuel Placido, City Director sa Bacolod PNP. Sa isang pagpungko, Action Fred, diri sa masyudad sa Bacolod. Tatlo lang kay M ang ipadayo ni Colonel Manuel Placido, Action Fred. Amo ini ang maintain, manage, kag modified. Sa diin, iya ipadayon ang mga programa ng inilantaw niya maayo nga napatuman ni Anay Bacolod City Director Police Colonel Henry Viñas nga iya nangin classmate. Sunod kay Placido, Action Fred, nga iya tutukan ang programa sang PNP sa COVID-19, particularmente diri sa siyudad sang Bacolod. Nagapangayo man sa pasaylo si Colonel Placido nga hindi siya fluent maghambal Ilonggo bangon first time niya, Action Fred, diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang iya lamang ginapil sa pamuluyo sa Bacoleños amo ang kooperasyon, especialmente ang pagbato sa COVID-19. For the meantime, tingnan ko muna yung existing plan ng classmate ko ni Colonel Viñas. So, siguro for the moment, tatlo lang bagay pwede kong gawin. Maganda naman yung performance niya. Nakita ko, maganda yung accomplishment. Saka sa lahat maayos yung sistema. Although, siyempre, iba sitwasyon natin ngayon. COVID, nakapokus tayo ngayon sa pagpapabawas yan o wag magparami. Sa akin, tatlo lang yung initial na plan to maintain kung ano man yung mga programa at project na nagbibigay ng magandang accomplishment. Then, yung manage o modify kung ano yung mga bagay o project na program na kailangan na baguhin. Yun lang siguro, tatlong M, maintain, manage, and modify. Actually, siguro, along the way, kung may kailangan sigurong i-change na, that's the time siguro. Kasi ang pulis natin ngayon, halos lahat committed sa trabaho sa COVID. Yung contact tracer na kami. Halos lahat na. May mga personal pa tayong, siyempre, kahit pa paano, na-expose sa COVID. So, kailangan din sila i-quarantine yung iba. Patapos na yung iba. Hindi naman quarantine facility. Ano lang yung home quarantine. This is the very first time. Ako, this is my second day. Bacolod Ridge. Sa mga taga-Bacolod, ang open na lang muna tayo sa gobyerno natin po. Kasi nga po, ang hanad ng gobyerno, maraming nakita po natin, hindi lang naman po sa Bacolod, the entire Philippines, itong movement ng tao, restricted talaga. Even me, trapped all the way from Manila, talagang napaka-tasking. Hindi ako nakasalang plano dahil sa napakaraming restriction na po, tapos ulit to find out, hindi na-cancel. So, ang mahal. Then, nag-travel ako along the way, talaga isa ako nag-drive. So, tasking. Pero kailangan ko mag-report so I have to do the tasking. So, nakati ako rito, yun, napakahirap talaga. Every now and then, yung kada baba ko ng barko, sakay ng barko, pagtatanong sa checkpoint, doon sa pagbaba ng airport, barko, gano'n. Puro itindahan lang muna ng mga kababayan natin na nakababayan natin sa Bacolod. Bacolod City Director, Police Colonel Manuel Placido, sa interview sa Aksyon
Radyo. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16 sa panahon sang pandemic, krisis pangkalibutanon, kabudlay. Labi na kung wala ka. Agapasimbangwa, mapugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Dali lang, standby. Iyari na ang Lotto Result! Resulta sang Lotto 649 kita ang jackpot 92 milyones 107,040. Kombinasyon in any order 32, 12, 34, 49, 29, 19. Resulta sang 649 32, 12, 34, 49, 29 kag 19. Saylo kita, 658 ang jackpot, 49 milyones 500,000. Kombinasyon in any order, 51, 46, 14, 7, 38, 16. Kombinasyon sang 658, 51, 46, 14, 7, 38 kag 16. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Morning lang kay Jed Naharti Isto, kay Aro Ortiga, good morning man. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y saysay anong kailangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Mulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayag Action Fred, naghatag sang assurance si Bacolod Councilor Lady Gles Gonzales nga naga-comply sa Data Privacy Act of 2012 ang pagpatuman sang City Ordinance 941 o kon Bacolod Contact Tracing System o kon Backtrack Ordinance Action Fred. Ini ang pagklaro ni Gonzales kasunod sang kahangawa sang publiko ngang ila datos ang posible makompromiso. Ginklaro ni Gonzales Action Fred ngang backtrack ang para sa madasig nga contact tracing kag ipatuman lang samtang may ginapangatubang nga pandemya. Suno kay Gonzales, ang datos ang automatic nga ma-delete o kon madula sa server sa sulod sang 60 ka adlaw. Ginklaro man sang konsehal nga pisar nga ini nga sistema ang gin-adopt sa South Cotabato, pero ang datos Action Fred sang mga registrants sa syudad ang makadto sa server sa Bacolod. Suno pa kay Gonzales, may papanaog man nga implementing rules and regulations o kon IRR sa pagpatuman sang City Ordinance 941. Natala na Action Fred nga magpatigayon sang press conference ang mga opisyal upod man ang mga IT eksperto City Legal Office subong nga semana para sa pagpatuman sang ordinansa. Manayag na protect ang ating data privacy act na compliance with na. First, ang naiya powered by South Cotabato, but ang server nato niya is solely TCS and for emergency operation center purposes. We will ensure that the privacy will be protected. Nabatian si Bacolod City Councilor Lady Gles Gonzales ang author sang Backtrack Ordinance. Aton gina-recommend ang Santon Plus Gold 100% natural gikan sa mangosteen. Performance Center Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:34 na. Morning na da kay Randy Artiega Santisas kag Dodge Dalida. Mabalik ako pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako galing si Sir. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pa sa
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga magdala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkumun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkaintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat. Yes, Mirasol, Merce, Cagracia, Arita, Horbilia. Ay lang, kaya gina-teleskopyo ko lang. Diri kitawa. Sa report, mangingisda patay matapos na lumos sa municipal water sa Banwa sang Hinigaran. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. Nag-action na Fred, patay ni isa ka mangingisda ho matapos malumos sa municipal seawater
dira sa shoreline mismo sa Zone 5, Barangay Tagda, Banwa sang Migaran sa nagmigad nga Sabado sang hapon. Biktima diri kilala sa kay Joel Guanzon, 32 anyos, nagpuyo sa amuman nga lugar Action Fred. Sa pag-imbestigar sa Hinigaran PNP, nagpangisda ining si Guanzon upod sa 5 kaiban pa sakay sa MV Mokmok. Apang ini siya ang naglumpat gamit ang kompresor o galing na sangit ang hose ni sa fishnet kag napalos rason nga nadula ang supply sang hangin para si Action Fred. Nagtinguha pa ini tani nga makapanginpadlos pero ini siya napaslawan kag nasangit man sa fishnet sabihin na ini siya ang wala na makuha. What ini siya Action Fred pinapagdala ini sa Isabela District Hospital ginideklara ini siya nga patay. Inang balita ini Section Brian mo nag-report una sa balita na Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Las 5:46 na. Happy birthday lang kuno kay Maria Lynn Tabuhara. Wow, 75 anyos na. Subong halin sa pamilya Real sang Pahanukoy. Dira sa Titings Angel, good morning man. Mga blatter entry pagkatapos ini. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Good morning lang kay Cory Bidaha. Diri kita, mga blatter entry, opisyal nga nabalag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kay Action Alvin Graba. Action Alvin! Action Fred, 33 tanan ang mga violators humalin pa kahapon kagabi. Mas malubo ni Action Fred. I-kumpara mo previous weeks nga Sunday, total sa nagligad to Sunday lockdown. Di subong i-action na Fred, di open man ang Sunday, so wala lockdown. That is why nga 33 gid lamang ang mga violators. 29 diri ang curfew violators, samtang 4 ang daytime violators. Ang may pinakamadamo nga nagkaladakpan Action Fred, amo ang police station number 3 sa area sa diin inisilang nagkaladakpan sa curfew, while nagpangaduang station number 7 mayara 5 kag mayara man duha diri ang nadakpan sa paagiman sa daytime violators nga wala nagsuksok sang face mask. Samtang sa station number 10 Action Fred, arestado ining 50 anyos nga amay, alas 11:45 kontak na kahapon, naaktuhan Action Fred nga nagapabulang dito sa area sang Edmar o Conpuro of Edmar, Barangay Felisa, Siyudad sa Bacolod. Ang suspect rin kilala kay Simplicio Salagan, nagapuyo sa Totong 4, Barangay Felisa sa amuman nga siyudad. Sa diin sunod diri kay Police Staff Senior Master Sergeant Willard Aspan sang station number 10. Ining si Salagan ang nadakpan matapos nga gin-report una sa mga pumuluyo nga nagapatigayon sang illegal nga pabulang. In the pag-abot man sa mga pulis, asos kay madasig pa nagpalalagyo. Tapos namutikan ng mga pulis ining pila ka mga persona amuning madasig nakapalagyo. Sa diin nakuha diri unang recover ang isa ka fighting cock nga may bulang pa. Isa pa diri nga manok ang ilugbulang ang may nakuha man pero pilason, kag nakuha man ang pila ka mga kwarta. Karon ang suspect yara karon sa custodial facility sang station number 10 kag nagapangatubang sang kaso violation sang PD 449 o kon illegal cock fighting. Balita report sang patrol, ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Muning lang kay George CJ. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Doc. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit,
o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-apat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Mapangot kita sa tak na lasais, morning lang kay Ganji C. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting